Our salute sa mga Negrense athletes naton nga nagtiglawa sa Negros Occidental kag Bacolod sa Batang Pinoy 2024 sa Palawan. Ilabi na sa mga gold medalist naton. Nalakip na diri ang ginakabig Golden Boy sa Himamaylan City. Aton siya kinalahon sa sining episode sa Bida sang Liga. Nalakip sa siyam ka Batang Pinoy gold medalist ang Negros Occidental kag Bacolod ang back-to-back national taekwondo champion nga si Chuck Aaron Villar Alariao, ang grade 10 student nga Golden Boy sa Himamaylan City. 28 lang naman ka mga kasumpong gikan sa nagkanailan nga lugar sa pungsod ang ginlutos ni CA para mapuli ang medalya sa Batang Pinoy Championship 2024 Kyurugi Junior Male Light Middle category sa Puerto Princesa, Palawan sinilangan Nobyembre. Pero hindi man basta-basta ang mga sipa agin sagang kagilikawan ni CA halin sa training kag mga kompetisyon, agudiya malabot ang kadalagan sa edad niya 15 anyos. Istorya sa iya Iloy nga si Rodelyn Villar. Grade 3 pa lang si CA, namilit na siya nga magpa-enroll sa Taekwondo Training Center. Pag determinado, gid sa mag-practice, gahibi ni saya sir kung hindi maka-training. Ang dream niya gid sir sa bata, sa manginan na siya mo, policeman, bata pa to sa pero subong ng siya, gusto niya gid nga mangin Philippine team. Tungod sa hilig sa combat sports, nagpursige si CA sa training. Hasta nga amat-amat siya nga nangin representative sa mga eskwelahan, halin sa elementary kag high school inter-school competitions. Kay galantaw na siya taekwondo sa bata pa sa mga international, wala nga sir, mahampang. Sa mga competition. Wala man may nagpilit siya nga mahampang. Sa buligman siya mga coaches ug fellow student athletes sa Cruciar Himamaylan South Taekwondo Training Center, nalabot ni CA ang kadalagan sa 2024 Smart MVP Sports Foundation National Taekwondo Competition sa Kyurugi event sang Mayo. Ay, grabe, ang kakulba ako sir, ibalaan kung madaan nga, nga grabe din nga hampang ang sa Batang Pinoy, hindi lang basta ang iya, wala nga mapuntra, kay lain-lain nga lugar mong Luzon, Visayas, kag Mindanao. Ginako ni Rodelyn nga masami hindi niya mabata sa maglantaw sa mga igo kag injuries ang anak sa mga kompetisyon. Pero 100% siya nga nagasuporta sa napili nga sports ang anak, kag masami pagani ginapasiguro niya nga yara siya sa corner ni CA para magsuporta. Sa Himamaylan National High School nag-eskwela si CA, kag sa San Enrique naman nagatudlong iya Iloy nga maestra. Kay balad ko nga ang amuning nga sport sir, palangga yagin sir, grabe iya nga passion sa amuning nga sport, bata pa lang sa sir mong nang naging siya grabe iya nga sa ini nga sport. Kay kita og iya pagbasang bata sa sir yan nang gaaga pa na sa Gabugtaw. Pina-practice niya na ang pomsay. Madamo pa sa mga kasubong ni CA ng mga student athlete nga sa lamaharaw nila nga edad, nagasakripisyo kag napili nga temporaryo nga magpalayo sa pamilya para nga mas mahana sa ila abilidad sa training. Inisahan duman niya mangin madinilagon kag mapatinad ang pagpangabuhi paagi sa sports. Dalakip man sa mga promising taekwondo genes ang 16-year-old featherweight champion sa Bacolod City nga si Ethan Chavez, nga nanging gold medalist man sa Batang Pinoy 2024 Junior Division. Gani saludo kita sa mga pareho nila kag sa tanan nga mga Negrense athletes nga nagtigliwas sa Batang Pinoy competitions nga sa malawig na nga tinuig, nagahatag bugal sa Negros Occidental kag Bacolod. Time out kita na sa mga issue kag problema. Kag saksiyan nato ng mga highlights kag maksyon ng mga pahampang pati na mga istorya sa mga paghimakas kag kadalagan sa aton nga mga lokal nga atleta kag mga legends sa sports. Dili lang kundi all out ang aton mga bida sa liga.